nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. BYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Las 5:04 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna nga mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Aksyon Reports Afternoon Edition. Upod sa ato mga action reporters kag karon ang inyong alagad. Aksyon Radio. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Radio. 5 minutos nakaligas sa tak ng alas 5 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Salawat na good afternoon na Bacolod, Negros Occidental, Western Visayas. Kagabugos nga pungsod sa nga Pilipinas, isa naman kedisyon sang inyo sa palatuntunan. Action Reports Afternoon Edition, yari kita sa Pizza DC9 sang Enero tuwig 2021. Ang inyong ka-aksyon na Marlon Hedovaya. Agadala naman sa nga mga balita, follow-up reports ang atos sa mga action unit reporters. Correspondence mabatian. Sa ilog kita isigida sa mga pangulong dinalan ang mga balita nga dapat naton pagatutukan. Kagkaroon sa aton Pangulong dinalan. Dari kita una sa bahin sa nga balita lokal, talatapan sa nga SSS ang Social Security System sa Dalan Lacson, Bacolod. Nangin malinong, nangin matinong. Martes nga adlaw pero wala sang ginakomodar nga mga tawo bangod gin-sanitize kag gin-disinfect ang ila sa di opisina. Para may kapihuan nga wala sang dapat kulbaan sa kagaw nga corona. SSS sa inaka-ahensya sa gobyerno nga permi ginadugukan kon kaisa sa hindi lamang ginatos kundi linibo man ka mga tawo. Amo-amo ni sila sa taratapan man sa nga GSIS. Pero sa mga adlaw, Enero 19, ang sanga sini sa Dalan Lacson kon Bacolod Branch. Temporaryo anay nga ginpasiradaan. Ang main gate, ang entrance, exit, ginlock. Ang tawo sa sulod siyang compound, nag-duty lamang nga mga gwardya. Sa mga udto mag-aksyon, nalabayan ko man ang area mo dara sa gwa sa nga SSS. Mayara gidya mga tao nga waay gidya sang ihibalo. Ara sila sa gwa mag-aksyon, nagahulat nga abrihan la. Di ang tagdumalahan sa nga SSS Bacolod. Mayara man sang abiso ang sinuman nga mayara sa appointment. O kung dapat asikasuhon kag daw hilingagawon.
Pwede nga makapag-angot sa ila sa nga linya, sa ila sa nga hotline numbers o kon email address. Ay ang normal nga operasyon magabalik pa sa Enero 21 o kon Huwebes. Ginasulit gid sang SSS office sa Bacolod nga serado sila umpisa subong nga adlaw. Balikpit sa 21 sang Enero. Daw nagbalik subong ang pag-uso sang pagpasira sa pila ka mga opisina, no? Bangod sa gihapon sa COVID-19 ti kahapon ang NBI Bacolod. Temporaryo man nga ginpasira bangod sa pagpositibo sa nga pila ka mga personnel. I-check ta ba kay may info kita nga nabaton subong mga kaaksyon nga hindi lamang 5 kundi naghibo na 7. I-check ta ni mga kaaksyon kay aton pakiangutan karon na. Ang NBI Bacolod head nga si Attorney Renwa Baldovino. Siguro mayara pablasang mga resulta sa swab test nga way pa mapabagwa. Amo na nga ang report nga nabaton taro ba nagdugang i-confirmahon tara na karon ha. Tining pag-disinfect kag pag-decontaminate isa lamang ini sa mga precautionary measures nga ginahimo para malikawan ang linat na naisang kagaw. Pero hindi gid malikawan nga may mga katao nga gakaapektuhan. Labi na mga wala sa ideya kag nagastuhan na sa pamasahe alin sa malayo nga lugar. Pero wala ka mo sang choice, dapat lamang tumanon nyo na. Dapat lang nga magbalik sa sunod nga operasyon. Kay inang precautionary measures para man ina sa inyo tanan nga kaluwasan. Una sa balita, una sa aksyon. Samtang good news dari sa Bacolod, kaso sang dengue nagdubo. Sang 89.3% dako ba, no? Sa nga tuig 2020, hindi na matingala ang mga kaaksyon naton niya. Nga man ang dubo ang kaso sang dengue kay man, ang kalaban ng mga tao, nagatiner sila sa nga puluyan, samtang nagatiner way sang obrahon, uyat pala, uyat sadol, uyat silhig, kag maninlo. Di bla? Ang kalabanan gani, nagapananom-tanom mo, uso ganing baligyan ay sang tanom sa masitira, di bla? Te kalabanan gid inaya nagpaninlo gid sila sa nga balay. Dire tani na pamatudan nga ang pagpaninlo makaakson sa ato sa nga ogsaran isa sang pinaka nagapangunang pantapat para malikawan ang dengue. Kaya kung dako ang porsyento 89.3% nga nagdubo sa nga tuig 2020 kabay pa nga subong nga 2021 kung narotong ginhimo ta padayunon ta to kung may tiyempo ba lang kita. Amo balang gali niya makapanubo sang kaso ng dengue nga makabigman makamamatay. Una sa balita, una sa aksyon. Samtang balitang turismo nga isa man sa mga napektuhan sang pandemya. Ang pinakamataas ng opisyal sa ahensya, Bernadette Romulo Puyat, Aris Bacolod subong, kag magalibot pa siya sa iban nga mga lugar sa Negros Occidental. Si Puyat mainit nga ginabi-abi sa nga mga matagas nga opisyal sa nga probinsya sa pag-abot sa Silaybia International Airport. Subong nga hapon nagatubang sa mga katapo sang Bacolod Media. Ago di pahibalo kung ano bala ang mga plano para ang industriya sa turismo maboluligan pabangon kag makabalik sa maayo nga sitwasyon. Ano bala ang mga nakalidyada nga plano sa nga turismo nga departamento sa Bacolod kag Negros Occidental. Ibalo naton dugay-dugay pagi sa atos nga patrol with Action John Diaz. Isa man sa mga nagtambong sa ginpatawag nga Zoom press conference. 3 ka adlaw nga pagtinir ni Puyat sa Negros Occidental ka Bacolod. Pila ka mga himuon bala nga pila bala ang mga dapat nilimuon diri nga mga aktibidad. Unang pagsuwilanon sa mga benepisyaryo sa mga programa sa nga Department of Tourism kag Department of Labor and Employment sa idalom sang Bayanayhan 2. May istorya man siya sa mga tourism stakeholders. Agod hambalan ang rehab kag recovery efforts para sugdan ang pagpabangon sa turismo. Mga farm tourism sites, yaman bisitahan, pati mga ecotourism areas sa Bacolod kag Negros. Upod sang Sining Telecom ang validation team. Agod mangin kabulig man sa pagporma sang plastado nga plano. Samtang, oy! Salakyan nga nagapark sa parking lot sa parking area sa Pasillo Verde
Dara na sa area sang Lacson, Mandalagan, makaaksyon ho. May salakyan. Ginsakaan sang driver, ti siyempre nagka-parking. Gin paandar, gin paatras, pero sus, golpe bumurhot ang pagatras. Ang atras ya, napastaba, dumiritso siya sa apat ka mga salakyan nga nagka-parking mo to sa unahan. Kag nabungguan. Ini yung pag-atras na nakuhaan pa sang recorded video sang laban-laban tabo nga ramad sa lugar mismo eh. Ang salakyan ginapatihan nga isa ka Ford Everest nga bag-o nga modelo. Puti ning duag, bag-o kag nagainaw-inaw. Pero pamangkod rin nga abla golpiya ang pagburhot atras. Wagin mapunggan. Ano mechanical trouble? May pumilit? O kung wala lagid makontrol, kag namaguhan ang driver. Masubo-subo ini nga hitabo sa salakyan sa apat ka mga nagaparking kag natrasan. Ay may damage kita mo makon mo. Grabe nga surip sa pag-atras mo naman. Di na dumduman naman naton mag-aksyon ang isa ka modelo sang salakyan bla nga bisan way sa nagamaniho kon driver golpe la nagatras o kung nagabante hindi niyang ginmuno ko nga Ford Everest ha. Lain to nga modelo dito sa area sa Manila to mo nga may accident yung mag-aksyon nga golpe lang nga nagbutsyog ya ang kwan ang golpe lang sa nagbutsyog bisan way driver. Patimaan ni balang tuma nagiggadamo sa sahi sa mga salakyan aton diri sa kalibutan o kon pati diri sa Pilipinas o kon tuod gid man nga may pila ka mga modelo sang salakyan nga hindi bayong pagplastar bla sa mga karagalan niya. Amo na akon kaysa may balita kita nga babatian nga may ginaparecall nga model sa mga salakyan. Una sa balita, una sa aksyon. Ano pa ba sa nga balita sa bahin sang lokal? Oy, away sa propiedad. Lalisay, bangod sa hindi pagintindihanay. Angot sa duta. Kaya na sa aga nagluntad sa area sang Purok Mainuswagon, Barangay Alihis, Bacolod. Amo ning inaway nga dapat pag padugayon mo para hindi maglala. Kaya nga aman, damo na sa mga pareho sa nga senaryo. Nga kung hindi mahatagan sa pagka-resolbar, pag-arigluhanay sa mas temprano, ay kung kaysa nagadangat sa trahedya, nagapinatiyanay. Tisubong lang ho. Kung kainas ang aga ang report ka na bato naton, may video man nga nakuha makaksyon, tiara naka post man sa social media, analisay angot sa duta. Ang report na kasiling nga nagliligad kuno naglalisay masla angot sa duta kon property ti dapat aktuhan ni sang barangay no barangay level pa manang mo ang barangay pwede gid maka-intervene makapatunga di kag dapat araman ang kapulisan. Alas 5:16 ano naman ang sabahin sang balita nasyonal. Good news man ang Pilipinas hiluway na sa bird flu. Amo ng Mayo pamatian. Samtang Pilipinas mahimo madulaan sa 148 milyones doses, 148 million doses sa COVID-19 vaccine. Kung ipagwa ang presyo, amo gali na ang rason kung nga may mga kasugtanan nga ginpirmahan ang company ka mga LGUs kang sugtanan non-disclosure. Dapat limitado lang ang detalye nga ipalayag sa public. Amo galit ning rason, mawadaan niya tanang Pilipinas gali sa 148 million doses, tinabo-damo man. Ang problema gali, hindi ka ginagasto a kwarta sa mga tao mo, kwarta sa gobyerno nga nagasto di. Then di ginatuwag nga transparency, nadula ng transparency magamong plastada ni. Sa bahin naman sang iban nga balita, are manuhon ko lang niya. Istorya kwarta, nangin topiko sa pila ka mga tao sa Pilipinas, umpisa kahapon, tubtub subong, te kahapon lunes mo. Ang iba na tingala, kun nga Pero may araman nga nagdayaw bangod may bag-o na. Anong bag-o? Ang balita angot sa bag-o nga papel nga kwarta sang Pilipinas. Kon papel ang hambalan, pinakanubo subong denominasyon nga ginagamit piabla subong, 20 pesos, nibla. Ang 5 ka pesos
pesos. Nga papel sang una, green color to, gindula naman, di na mabaton, di ba? Ang pinakanubo, 20 pesos. Kung sa mga pasayod pa maka-aksyon ang linyada, bla, nagasiling nga hanggang saan aabot ang 20 pesos mo. Di lamay mo ang linyadas pasayod. Ang pinakadako naman nga papelon na denominasyon maka-aksyon, 1,000. Pero subong dali sa Pilipinas, may mas dako pagid sa 1,000. May papel naman nga ang balorya mga kaaksyon 5,000 ka pesos. Wow! 5,000 pesos. Salang panid na. Ang headline sa balita nagasiling kung sa English pa, from 1 centavo coin to 5,000 piso bill. Yaman mo ni. Kaya ang nawong sang baganihan nga nakatatak sa sining 5,000 peso nga papilon, nawong ni Filipino hero nga sila Lapu-Lapu. Subong gintawag na siya nga big time. Kay halin sa 1 ka sentimo nga sinsilyo, subong 5,000 nga papilon. Di ba sa unang, ang 1 centavo nga coin, mag-anto. Hindi to circle mo, daw nagaskwerte sa nga may white aliwis bla bingkong ang manatawag niya basta mag-ana isa lang po lapo to sa una galing dugay-dugay na tuya ang 5 sa una dako na to makabakal ka na tuya tinapay ang 5 bongway na ginahimo na lang kiling-kiling. From being the face of the smallest Philippine currency unit in circulation, ang small 1 centavo coin, sila Lapu-Lapu amuna ang amo to sadtong local chieftain, kag ginasiling nga nagpierdi sa Portuguese explorer nga si Ferdinand Magellan sa Cebu 500 years ago. 500 tuig na nakaligad, isubong amon ni ang magarepresentaro sa isa sa pinakadako largest currency denominations ever issued sa monetary authorities. Lunes sa ginanunsyo sa Bangko Sentral ng Pilipinas supod ang National Quincentennial Committee ang pagpakilala sa 5,000 peso bill, 5,000 Lapu-Lapu commemorative banknote kag medal. Agud sugdan ang 99-day countdown sa 500th anniversary sang ginatawag Victory at Mactan. Pero ining Lapu-Lapu banknote makaksyon ikabalublak mo, ikaduwala gal ining highest currency denomination nga na-issue sang Central Bank. Di mo sa lingon, mas may ara pa ganyan ako sa 5,000 gle na kwarta diri sa Pilipinas. Kaduwala ni ang 5,000 ho, may ara pa ganyan ako. Galing kay daw wag ni magsikat kaya ang tawag makaksyon is limited edition, limitado lang. Jutay lang kay nga aman pilang balorya 100,000 peso bill. Ginhimo para sa Philippine Centennial Year sang 1998. Galayhan ka mga tao diri sa Pilipinas ang permi makauyat man sa ning bilog nga 5,000 peso bill. Ipihoda masami nga may aris niya mga negosyante, mga kwartahan. Mas mamag-an ya bitbiton may kumpara sa 1,000 ibla. Mahapos isipon, kung dalag ko ang kantidad ang permi nga dadala mo dahi. Pero sa mga nagamantiner lamang uyat-uyat permi sa pisoson. Paulang kalaka pa siguro sa lato-lato sang mais mo. Kung basin nirigid makuyat sang 5,000 peso bill. Importante pananguha. Bangod basta nagapananguha. Hindi gid mawad-an sang kwarta. Kag hindi gid magutman. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Sige, seloan tayo nga ato sa nga patrol. Kaginaalas na nga ato sa nga mga minutos kag oras ho. Ang ato sa nga patrol observation report with Action Jan Diaz. Action Jan, mayong hapon sa observation report please kami. Action naman ang patrol karon live kami diri sa area mismo sang Dalan Alihis, no barangay Alihis rad sang Bacolod maka-aksyon. May kang tanan sining sitwasyon diri sa area. Pero karon anyway kung sitwasyon sang trapiko ang aton pagambalan maka-aksyon sining hapon kung makita naton ang area diri light to moderate lamang ang traffic situation mga ka-aksyon. Hindi man tanto mo sinakabugat ang trapiko diri sa atong kinakamtangan, may pila ka mga salakyan, mga pribado nga salakyan nga ato na makita nagasilang balik siniman nga hapon mga ka-aksyon. Kalabanan sila din kalabay, of course meron mga van, mga delivery o mga panel van,
mga pribadong sasakyan, motorsiklo, mga kaaksyon nga nagalabay diri man mismo sa area. Pero hindi ba tanto mo sila nakabugat ang trapiko diri bisan pa dito mga kaaksyon sila sa panggamit paglabay sa patrol. Importante diri nagagana ako nagafunction ang traffic lights para may sistema man kung trapiko ang aton pagambalan. Diri man sa area mga kaaksyon sang Dalan Alihis, kagya padulong dito sa may area sang Alihis Road, Dalan Araneta, bisan sa lulutsan sa barangay Takuling mga kaaksyon. Kung naton sa hapon, at least like commodity lamang ang traffic situation. Hindi kayo matatapos sila kabugat ang trapiko sa palibot sa syudad sila nga Martes ang hapon mga kaaksyon. Dili na lang tutukan, ito na lang. Ma'am, ato to inyo pamilya sa piyak. Ato, ato amo to mga, mawait lang amo to ma'am, unaan ko lang para may both sides, sa karon nga kuan. Sige. Da lang mamasan, bay lang ma'am, no? Action mo, po din nato ng issue de Blaseres sa Purok Minus Wagon, barangay Alihis. Masang away, amo na sa Lisay? Man sila Lisay, no? Okay. At least may-ari ito rin nga present kay para may part sila, no? Action mo, po natin si Sir Mariano Guanzon, ang consultant sa Silver Dragon Construction, no? Sir, ano ang sitwasyon, anong ginaobra di subong sa Silver Dragon, sir? Agabutan kami sa mga balay sa amon tao. Kahit di isa kalayo bala sa ila mga balay, tingin tagaan sila namon diri balay para sa project bilang di nakamalit sila maglilapta. Okay. Ti maluoy mga way sila listaran, ti bagaan sila namon libre nga listaran. Butangan na namon sila sang deep well nga tubig, kag butangan man sila namon kuryente. Kay kabalo kami nga ini nga property, iya naman sa Silver Dragon na bakal usaro namon. Okay, but silingon, sir, may ara ka mo inyo mismo nga papeles si Kapitana. Ngayon area nga gina-construct subong iya sa Silver Dragon. Iya na iya Silver Dragon as kita ko man simo papilis namon. Kang may titulo man kami dira nga iya sa Silver Dragon ni. Ang 4,800 square meter iya na ni sa Silver Dragon. Sir Gonzon, ano ang inyong kainato nga natabo? Ang kailangan ding bakante nga lote subangan, himuon nyo taning alagyan. Doon mo na, matabo. Kapangita kami sa alagyan kay para nga kitsiran kami doon ilaw. Alagyan kay di may mga motor ni sila mong masipti namon na lang alang namon di putang sa dalan ang ilang nga mga service vehicle. Okay. Di para nga masipti namon mabutang kami di dalan direkto sa amon nga lote man sa Silver Dragon. Ining sir lote kasi nun Iyan sa mga Montelibano I think. And may ambal mo kayo na may permission makamatani. Si boss na nawag na to kay Ute, maulam siya di isang ini, nga linya, para ano kay ginayo man namon eh. Okay, para imo nyo dalan. Oo, dalan, alagyan lang po. Meantime nga hindi kami kagito. Dili lang kami ano, ulam. Sir, magsiling ka hindi kalabay, dito ang salakyan, pero malaktan lang yan. Sa piyak. Pwede makalakat ng tao. Pero mo nang concern yung taring salak ang mga motor nila. Oo, amo ginatan eh, kumaluoy man sila. Pero sir, ang nakatabo subong kay ina, after sa natabo, sabi kay mga pasado lang na sa hapon, naguntat ka mawala nyo ginsige ting pag-construct. Kaano na nakamasubong? Why kinakwa ko sa siminto para pa siminto ko tong amon nga deep well. Okay. Ng mga balas. E di kita mo, hindi ka ni kasulot to ang tricycle sulot. Akwat ton kay isa-isa pasulot ng tao. Kaya hindi nakaagi mo. Why na lagyan? Single baro, hindi nakasulot. Okay. Tapos sir, ang kung magkato ka diri sa area, kahit ko mo wala ka man nilagyan, may other option ka mo? Kahit wala nyo kipadayon diri eh. Kapaminsan pa kami kung diin kami magi, bilangan doon din na kami magsinabad pag gidbala. Eh manti kung tuturong ginamon niya, iyan na nanada sa Silver Dragon. Halos sa mga panimalay dito sa tulad. Oo, may Silver Dragon, mga sobra na tayo, kabalayta. Okay. Pero sir, ining mga dito ka reklamo kaina, ano man, madalahig to silang i-pull out ninyo immediately subong or wala nyo man to sila nga kakson ang ilabalay anay? Wala pa kami, kaya may ejectment pa kami to, ay panay sa kurti, dugay panay, wala kami kabalo, kaya wala kami kahara sila, dahil ang alpalinon sila. Okay, ang inyo lang yan? Nga mga, usaro namon ng duta, nga way nila na usar, kaya nga, para agyan sa hamon ng mga tao. Kung never kami mag-ara sila balay dira, nga palinon sila namon, wala. Okay. Sila yan nag-ara sa hamon. Using siyang ilang mga ti babae sila, ti manglampo sila da, manghaboy sila lunang da, mangtanan sila ti. Kamuyong lang kami eh. Simply speaking, sir, ang inyo diya nga ginagamit subong, wala ni di may nag-star nga mga tao, mga wala ni di may mga balay. At istar da mga tao namon eh. Okay, Kung inalagyan nga iniyagin, sira nila, iyan na iya sang Silver Dragon, sira nila. Based on the title. Or this on the title. Okay. So subong, sir, anong matabo diri? May aregluhan ay kamo or maudat kamo, ano man?
Pinapalo up ko kag may schedule ko sa abogado namon no kung ano dapat timuon namon sinina. Okay, di ang abogado namon ang kunanong mayungan ma-advise sa amon. Nga kung siyong namon kahit gusto nila sa abogado namon niya. Na usaron nyo da ang dapat ulusaron nyo. Hindi ka mo mag-alaw nga isiranda nila ka mo. Okay. Ang habal mo kay na sir, hindi niyo makinanglan yung court order, no? Sa pag-usar dira, hindi na. Kinanlan lang kami kortodan, magpalin sila. Pero wala niyo man select na palin. Wala pa. Kay kurti na magapalin sila, hindi na. Okay. Sige, Sir Gonzon, thank you so much mga hapon. Ason dyan? May mahapon. Salamat. Action, Mar. Ason dyan, standby na ya. Thank you. May mahapon sa tanan. Ason dyan, standby, balikan ta ka Yes, dalagid. yes. Dalagid. Magkakalapit man o magkakalayo, Dama ng buong mundo. Siya subong sa Purok Mainoswagon, Barangay Anihisonan sa Bacolod. Mayara sang pila ka mga residente dira nga nagapamatok sa nagalabay no nga motorsiklo ginasakyan sang mga laban-laban trabahante sang duta dira nga nabakal sa isaman ka businessman ako negosyante diri sa Bacolod. Lakson dyan inang ginamuno sa ginterview mo bag-ulang nga ginalabyan part na sunod na sa ginbakal nilang property. Ang balaya sa nagareklamo gwa na. Action, Mar, accordingly sa iya pagkaina, atong pating balay nga ini, ang lote nga titulogan, allegedly, may ara sila nga sang titulo nga ginbakal naman. Oh. Pero i-count lang ang side sang mga tagreklamo man para patas ang presentation. At least both side may na ano. Kung ano man ang ila, kaya according man sa ila, dere, may titulo man sila ya nga ara sa ila subong, nga nagkapangatuod, nga bisa ng ila ginabang balay ginatundugan, kaya pila dere ka bakante nga lote, nga may ara, adi agin may mga kapuno sang kahoy, ara sakop sa ila titulo, nga ila ginapanigiyahan, allegedly action man, no? Ang reaction dyan, ano nasa kilid ladala, ano ko sulod lo nini? Kung kato na action Mar, ining lugar, halin diri sa may Lopez East, Lopez Panaad nga area, halin sa may Bangga, pasulod sa RPHS, madiretso ka action Mar pa St. Vincent. Amo ni sa barang dalan pakadto barangay Mansilingan. Then sa tuo ni siya ang pinakapunta diri nga bakante nga lote sa tuo sa tubangan sa isa ka garbage collection before. Diri sa may tuo amo na ding lote nga gina may mga problema subong nga hapon, no. Ma'am, ano na yung mga ni ma'am? Catherine Chavez, bali diri na ko yan nag-star halin sang gamay. Tito ko lang ni ang hair sang beta kaini. Okay, Ma'am Catherine, ano gid ang kakatabo diri subong? Everyday sila sir gapangaras. Ang ina What mean mo siling taharas? butang guba sila. Tapos sang kudal namo, sagang lote namon sa likod yung paisaran nila 40 mga balay worth 100 ka taho guro. Okay. Ang ma-star. Sa amon para sir nga duta. Pero kay gina-claim man nila nga ila duta. Ang ginahambalang namon sa ila, kompleto ang papeles sir. Antes ka magpatindog sang mga structure dira kag mangguba sang kodal. Pero wala sila sang court order o judgment on paper nga ginapakita. Kapag guba lang sila ang gadesisyon kung anong himuon nila sa sinangaduta. Okay. Ma'am Catherine, so mo nagkakatabo subong. Ining inyo balay dere, apating bakante nga lote kag ang digto sa likod, but singon inyo nga inyo ginayatanan. Ara sa amon sir ang mother title, pero wala kami kabalo kung diin na nila nabakal ang inang duta ko nga iming ginakal nila kay Federico.
Pero si Federico na sir, hindi na malukit. Wala na namon nakita. Pag yung pa-cancel nila ang amon nga titulo sa Register of Deeds without notice. Wala Okay. kasi kabalo. But silingon ma'am, ang inyo yung titulo sa mga ginakapitan, inyo ginagawa, amo gining pinakauna nga title. This is the mother title. Atong si Federico nga ginutudlo, kilala nyo na siya or hindi? Hindi ginamon kilala sir. How about ang owner gid sa mother title kasi ito nakabutang kilala yato si Federico kung hindi? Wala man na say ang lolo namon sir daw wala ginaka-mention sang iyan name halin sang buhi ka. Wala man siya naka-mark amon nga kung ginprinda ni ang duta or ano wala sir. Kay kung ginprinda na tani ang titulo wala sa amon. Okay, wala man siya nakambanga ginbaligya. Wala sir. Okay. Subong ma'am, ang inyo ginakapitan, ginpa-check nila na sa Register of Deeds. Cancel sang Silver Dragon ang amon nga titulo. Approve siya, naging cancel. Kay ginpermahan, may adverse claim kami sa Register of Deeds, pero ang pangalan sang lolo namon dito, ang perma gin-forge. Okay. Sa deed of sale. Forge. So, di na Gin-tike. sa deed of sale. Sa deed of sale. Amo to nga nakatahimo sila sa affidavit of loss nga himuan sila sa Register of Deeds sang titulo. Okay. So, ginu-forge, tamo to inyong allegation, tapos, naghatag sila sa kagayunan nga makapaobra sila affidavit of loss, kaya para maobran sila sa bagong titulo. And then, gin-cancel nila ang amon nga titulo sa Register of Deeds without notice nga, ay, gin-cancel, gali naman ang titulo nyo. So, buot sila nga ma'am, ang inyo dili ginapakigbato, hindi ka magalin kay gusto nyo nga i-expect na eh. Oo. Nag-process naman kami, nag-file kami sa korte. Galing kayo ang hambal sa abogado, may process pa, mahulat lang kami. Ginahulat pa namon, amo na galing hambal namon sa ila, hulat ton ang husgado, gid. Nga maamong mahusga kung ano, gid ang kamaturan. Pero, samtang tani nga gina-file pa lang, kay ano pang ma-hearing, hindi lang sila anay mangguba, pero wala na kami may nahimo. Sir, kaya nagpatindog na sila mga 40 kabalay sa sulod ng duta namon, nga ginaangkon nila nga ila duta. Pero ma'am, nag-file ka mo TRO? Naka-file na kami ang matusubong paon sa bugado sang magulang namon. Okay, so mayara na ka mo pending sa court sa temporary restraining order para unta to na papabarte. Oo, mayara na kami. So, nung subong ang ginaano nyo kayo naman, mayara, of course, komosyon, nagkinamog, allegedly. Ay, ato, sir, kita mo tong kadal nga ginimo namon, nga gintakod namon subong liwat, pero kagina sa mga alas 10, gintumba na nila, kay dira sila kuno, sir, mahimo, alagyan. Kay ang ginaproblema nila, wala sila right of way. Kay gintagaan sila ni Madam Shason sang right of way, within ano lang, ang taho lang nakasulod. Tingin ang problema nila, wala sila alagyan sang tricycle nila, kag sang motor. Kaya amo na dang paon nila ang side, kay wala man kuno balay, paon kuno nila ang, pwede mo sir mga picturean man dito. Oo. Dira sila, kay nag-ayo sila kuno, kay Sir Montilibano, nga dira sila maagi sa right of way. Bali ang bakante da namon, paon gid nila sir. Kay himuon nila right of way. Ti ang ginahamba lang namon sa iya, hulat pa lang anay, kung kompleto ang papilis mo, amo magguba ka sir, kag mag-agi ka mo dira. Ma'am, ano na lang, simply speaking, kasi sino nakapangalan ang duta, subong sa inyo yung side? Sa lolo pa. Lolo niya pa Japon? Oo. Pero patay na niya siya. Oo. Okay, pero wala pa na handover kailang names and title kung kay sino. Pero mga kabataan niya, ari pa di. Ang mga hairs niya, ari di. Okay. Sige, action ma? Pila ka families ason dyan ang affected sa bungda sa silang senaryo da? Mga pila sila? Pila ka mo ka panimalay, dili pila ka pamilya na din. 5. Parintianay naman ka mo. Magululutod. Buti nga sa dara affect na 5 na tanan. Oo. So, asa digto wala. Sa una di balay gali. Wala. Bakansi. Kahoy, mga tanom, mga utan. So inyo 2,400 square meters. 4,800. 4,800 square meters. 5 ka panimalay, mga more or less mga pila ka individuals. Damo o per pamilya. Damo na kayo naka-aquary naman diri ang gatener. So more or less, mga pila na kamukha tuig diri ang mga pamimulolo, mga almost pila na ka years, no? Since 1951, ari na kamo din okay. 28 years na ko din nga ari man diri. Okay, sige. So balay, ason dyan ang balay nila na nagin-mention mo bago lang, sulod na siya, sagin bakal sa Silver Dragon nga 4,800 hectares? Yes, sulod niya siya. Sakop na din sa 4,800 ang tabangan. Sakop, gid. So, amo pag ginulat nila, Ma'am Catherine Nagatido mo ma'am?
Chavez, Chavez. pero ang tagiyasin ni Divinagracia family. Okay. Bali, diri kuya nagdako sa ila. Bali, tito. Okay, Ma'am Catherine Chavez. Oh, ano action, kaya dyan, ang ginmention sa interview mo nga Montelibano, anong angot sa Montelibano da? Kay Kabulok Action Mall, sa atubang, sang lote nila, mayroon na lote nga ginapanigiyahan ni Montelibano. Oo. And then, sa likod sinang lote, inyo na, iya na sang mga Divinagracia mo ni pamilya ni Catherine Action Mall, Chavez, amo na lang lote nila. So, kinahanglan, para makalabay sila, makakadto sila sa lote dari, nga ginakayuhan subong, dapat maglabay sila dito sa kay Montelibano nga lote. So, allegedly, or initially, according sa ila, to kay nasa itong interview, nga miyara gid sila, gingaan sila ng go signal, nga pwede nila magamit para kalusot sila Action Mall. Oo. So, ginbakal ang property, kay sino lagi bakal action dyan? Kay Rupe, something, gibakal ng property ko, no? Kay Federizo. Kay Federizo. So, kay Federizo sila nagbayad? Amo ni? Yes. Galing kay si Federizo naman, hindi kilala sang ini ang tungdan dari Action Mall, no? Nga iyang ang una-una gid nga ngalan sa titulo is David de Gracia. Ano ngalan ni lolo mo? Nehemias de Gracia. After to Action Mall, cancel ang titulo, nakita ko ginatong ginakapitan, may cancel title nga nakabutang, nga nagkaito kay Nomeriano Federizo Senior. Karon si Nomeriano Federizo Senior, patay na. Ang nag-claim naman to ang sa Silver Dragon. Ang mga bata, amo na to nagbaligya naman din sa Silver Dragon Action Mall. Okay. So, ang matangod. So, ilang taon na ako na naligalit importante at isa plasta. Thank you, Gid, Ma'am, ha? Ma'am Catherine, thank you, Gid. Sir, may mo na naman sa ila, sir. I-check sana, kasi may lawyer, mga kamot, diba? May pending. Kung nanugulos sa lawyer, kinag-file mga kamot. So, ato naton, kung anong desisyon sa court, with regards sa TRO, kung nilang temporary restraining order para temporary ma-stop, or depende na kung anong legal actions ni inyo man himuon. So, importante, nag-aanto lang karon na igtalopangot, at least nag-ano naman inyo nga both side. Amo to ilang plastar nila, nga ilan itutulo, pero inyo nga, titulo, ginara, nga original na sa inyo. Mother title, kita nga lang. Okay. Tapos, ang ilang deed of sale is 1983. Kung 1983 pa nila gimakatan, nagposisyon na di sila ever since. Wala na namon sila nakilala. Nagpasaylo sila ng titulo nila 2017, ang Federizo. Agad-agad din baligya 2018 sa Silver Dragon. May something, gidya nga, kung tani ka sila na sila, 1983 pa, tani ara na sila na yung pasaylo na nilang title sa ila. Okay. And then, ang lolo naman napatay 1987, diri pa mismo sa ini nga duta. Ay, di nga di baligya, niya sa amo nga lolo. Okay. Never, di naman nakilala, ang mga Federizo. Ma'am, ma-update na kami luwat, ha, from time to time regarding sa, Thank you, Gid. Everyday, ginabi sila sa... Oo. Kaya kasi, ginas na construction. Sige, Ma'am Catherine, Ma'am, thank you, Gid. Tama-tama, tignan action na, Mar, no? Tiyan maging sitwasyon. Masibod action dyan? Ang, doon ipagkiklaro, akong gid ang plastada, siya pa nagiyasang property gid, pero nabakal na. Ay, tumandok sila na mo. Siyempre, pagkibato man nila action dyan, kaya matarong nilas na. Oo. Sila din tumandok, sila din nagtinerdugay na. And then, tiyan mo lang ilaging kakibot, all of a sudden, may nagkayo. Pero allegedly, according man diri sa atong interview kay na sa consultant sang Silver Dragon nga si Sir Gonzon, Mariano Gonzon, wala man sila titulo nga ginakapitan nga mo nang subong ang legal nga titulo yung ilang mother title Action Marlon ang sila na, no? Sige, Action dyan, balikan na ka na. Yes, last time by Japon sa area. Pag naman kami kayo medyo damo din siyang Aw. Yan eh. Sige po, live report diri sa area sang Puroka may Laswagon Barangay Alihis Rad sang Bacolod ang taglibot sa Bacolod Action Jandy at surat na sa action sa Bacolod Action Radio. Action Radio! Cellphone Plus Gold! Okay, saluhan tayo sige daw mga gagamonitor sa ato sa live stream kaya medyo na lang alang kita sa oras. Noel Amar, good afternoon Sir Marlon and more power sa imo sa program. Alex R. Montesa of the nalang palihog Sir Marlon sa Kalalauran
kalalawran ang abiyan ko nga si SN-2 Jonard Ostonal sa nga Philippine Coast Guard PCG Bacolod Station. Athea Kim B. E. Riman. Good afternoon. Let's go, hambal ni Alex. Dionisio Telebrico, Gabonitor. Crispin Hico. Oy, isa kay Sir kay Doc Crispin Hico. Good PM, Doc. Good afternoon. Sa Iboda, kamusta sa tropa dira sa Iloilo, no? Thank you good sa pagmonitor. Huma Lumina. Good afternoon. Si Alex Fuentes. Oy, mayong hapon si Moaxon Marlon. Happy Tuesday. Sa imo, sir. Be safe. Salamat. Listening, Alex Fuentes, watching. Hamal ni Alex, monitor from Barangay Tangoblang. Kami di Sir Marlon with my relatives. Damo kadagali relatives sa Barangay Tangob to Alex. So, sige, basi kon kasi nagot anay lak man na. Si Andrew Juanitis, monitor, Rose Guevara, Zen Cabales, oy, Curly Coniendo. Hello, Axel Marlon, watching from Riyadh. Si Yvonne Aboy, sir, good PM. Romy Agsam, good afternoon. Jocelyn Libones Poho, mayong hapon. Si Eli Escalera, Aksumarlon, monitor kay kami di, 11th Lacson Street. Ninang Mary Alapan kag Charity Escalera. Jolie Militado Patrimonio, sir, bao kabudlay gani ka kapyot 1K nga papel, ang 5K pa. Oh, sige. Mas pabor ni sa mga kwartahan, kay permi ka dala kwarta, bala kay mapag-an mo. Kayang 5 kapanid, maisa na lang kapanid. Alex Montesa, aluminum to Sir Marlon. No, makabakal ka pa to atay subong. Palpagon mo na lang kang ipakilo. No. Mercy Palacios, Relatos. Kenneth Valencia, monitor. Jen S.O.C. Sir, present. Ang dako nga kwarta ara sa basura, ginapiko, ginapala, kag gina. Arado pa ang bal ni Alex. Philip Laurente, halindiri sa barangay Minoyan. Tamyaw ko lang si former kagawad Teddy Cañete sa barangay Minuyan. Elena Martir David, good PM. Axomar, God bless. Evelyn Di Pomoseno, Axomarlon, Gabaritor Korea. Eduardo Gonzales, okay. Good PM everyone. Si Pelton Lipura, Axon Marlon, mayong hapon. What's lang kami niya sa Pasay City. Chris Vilma Reyes, watching live sa East Home 3. Sa Barangay Sefania, great ko lang tatay ko, Jerry Asiro Sr. sa Morsia, Montoya, Sumido Treyes family, God bless, salamat. Chris Vilma Treyes, your number 1 radio station, Hambalya. Elizabeth Malaka Gamala, Malaka family, keep safe, God bless, and more power to ARB, AM station number 1. Jet Alunan, great ko lang bata ko, si Bibi Alunan, happy birthday. Sa Talisay, watching Hong Kong, God bless. Oy, happy birthday kay Bibi Alunan. Warren Regalado, mayong hapon sa Marlon, monitor from Jensen. Veronica Sandelian Manukan. Haraman si Mercy Marisol Flores, watching live sa Hong Kong. Stay safe and healthy. Dennis Richard Tibor Roma, bring it on, Hambalya. Nestor Escobedo, good PM sa Marlon. Live kami this may minuyana. Siya mo sa nga programa si baby ko Savannah Escobedo, kag-asawa ko Stephanie, God bless you and more power, Action Marlon. Norlin Okindo, good afternoon, listening from Tangob, Action Marlon. May istra ko na sa una si Ma'am Okindo, kumusta da? No? Mga Okindo family, mga tumandok ini sa barangay Tangob. Salamat kita. Jen, okay. Si Jen S. OC sir. Salamat. May hapon, okay. Miguel Nambong, Romel JP. May nga pons taran mga tagpalapati ang bless ang bal ni Romel JP. Sige, salamat ang iban balikan taraman dugay-dugay.
Mali na ang pinakabag-o kag pinaka-epektibo nga herbal supplement tiyempo maka-aksyon ka nami gid pangapi. Kaluwasan kay lawas sa may kunang prioridad mismo sa Department of Tourism, labi na sa hanay sa mga tourism frontliners diri sa may pungsod Pilipinas. Kay kaina sa ginpatigan nga virtual press conference kaupo sa Department of Tourism Secretary Bernadette Romulo Puyat upod man si Negros Occidental Governor Eugenio Sebong Lacson. Iya digto nga ginpabutyag nga ginatutukan sa karon sang inatalatapan amo ni ang pagbulig sa tanan nga mga apektado sang pandemya sa hanay o kun industriya sang turismo Action Mar. Kay may ara sila o kung may ginatagan sila isang pondo sa gobyerno nasyonal sang kapin 10 bilyones pesos ilabi na aga paghatag sang bulig pinansyal sa mga apektado sining COVID-19 pandemic. May angod sini ginpayag diri ni Puyat nga pinaagi sa Department of Tourism kag Department of Labor and Employment o kung DOT Doling partnership may ara sang 6 bilyones pesos nga ginalokar diri Action Mar o kung 4 bilyones pesos nga ginalokar diri kag sa Region 6 may ara sa 1,245 na kamagin pang propose sila Action Mar nga may establishmento nga bululigan amo ni mga small enterprises nga kung sariin target diri nila as of January 13, 2021 may ara Action Mar sang 45,167 ka mga individual nga mo target nila abi nga mabuligan. Ang naaprubahan na diri mismo sa may Western Visayas yara sa 10,180, 10,180 ka mga displaced o kung apektado sa flexible working arrangement sa isang industriya sang Turismo Action Mar nga atagan nila sang ayuda sa idalom sang Bayanihan to Heal as One Act to Action Mar o kung amo ni abing pareho sa mga ayuda natag sa DSWD. Pero sa bahin diri sa Department of Tourism magatag sila Action Mar sang 5,000 pesos nga ayuda sa mga displaced tourism frontliners kag tanan nga mga empleyado nga apektado sa FWA basta ara ka lang sa category sang tourism like ang nagaobra sa mga hotel, sa mga restaurant Action Mar ko diri kay puyat bisan waiter kadra o kung nagaluto ka bi chef cook ikaw basta apektado ka tanan nga apektado sa pandemya mahimo makabenepisyo sining ayuda nga ila ginapanagtag. Sa Bacolod kag Negros Occidental, may ara na sang 1,754 ka mga benepisyaro equivalent ni sa 8.7 million pesos nga allocation o kan budget allocation nga ilagin panagtag Action Mar. Pero kung di kay Puyat, kagamay sining numero, gusto pa nila nga madugangan kag madamo pagid ang mabenepisyuhan sining ayuda nga ginapanagtag nila nga 5,000 pesos rason kun nga
nagpabutag diri siya kanagayo abi kay Governor Bong Lacson nga buligan sila agod nga makit-ano ko mapangita abing pila pagyud ka mga benepisyaryo nga kinahanglan sa o kung nagkinahanglan sa bulig kag kwalipikado sa sinima mismo nga programa Action Mar. Yari si Secretary Bernadette Romulo Puyat sa Department of Tourism. Maayong hapon sa inyo tanan. I am honored and delighted to be here in Negros. I was just telling Governor Bong Lacson that the last time I saw him, he was the Vice Governor and I was the Undersecretary of the Department of Agriculture. So it's always nice to see him again. Although nung time ng pandemic, we were in touch. So, since the start of the pandemic, the Department of Tourism has made it a clear priority that our priority is safety and the health and welfare of our tourism frontliners. As a direct result of COVID-19, the tourism industry faced staggering losses in terms of foregone revenue and employment. We are confident that the health and safety guidelines we've rolled out all over the country are a significant step in helping the tourism industry get back on its feet. In our ongoing efforts to support our displaced tourism workforce, through the DOT DOLE financial assistance under the Bayanihan Rule, DOT Region 6 has endorsed 1,245 tourism enterprises, tour guides, and community-based tourism associations with 45,167 target beneficiaries as of January 13, 2021. Now, out of these endorsements, DOLE Region 6 has approved and paid out 10,180 beneficiaries amounting to 50.9 million region-wide. A total of 1,754 beneficiaries were from Bacolod City and Negros Occidental with a total payout amounting to 8.7 million. So, nung lunch, nag-usap kami ni Gov because I have to apologize to Gov na hindi siya aware dito and we really need the help of Governor. Kasi itong Bayanihan Rule, yung DOLE Camp, is for all displaced tourism workers. Kahit na yung nagtatrabaho na ngayon na flexi, as long as employees ng number 1, DOT accredited, and number 2, LGU license. Lahat na nagtatrabaho sa tourism, hindi lamang dito sa hotel, lahat ng waiter, cook, chef, pwede pa rin sa restaurant, tour guides, lahat involved and tutulungan nung lunchtime sabi ni Gov, tutulungan niya kami kasi ang Action man ba't yan si Secretary Bernadette Romulo Puyat sa Department of Tourism. According to sa iya, kamutong pagpatag niya, basta accredited ka lang sa Department of Tourism, ang imong ginatabawan ng establishmento or ikawagbi action na Marlon, may lisensya kung license by the local government unit, pwede ka gidri, no, ang mga kwalipikado. Ginaklaro rin nila nga may ara pasang wala pa na-approve sa Region 6. Kaya and so far, Action Mar, ang aprobado pagid lamang sa DOT, Department of Tourism Region 6, yan na pagidamang sa 10,180 para sa bilog ng Western Visayas. So may ari pa di masobra 34 o kung 34,000 ka mga target beneficiaries iban, of course sinapangita pagapadayon pa silang ilang panglista and wala pa man nakapagwa sa instructions o kung guidelines sabi ang Provincial Tourism Office o kung sinudrabi Action Mar nga ahensya nga mag-coordinate sa Region 6 nga DOT para mabalaan ginali na may gusto pagid mag-apply kag maka-avail sa sini nga programa Action Mar. Karon sa iba naton nga mga ka-action na binasa mga small and medium enterprises, mga negosyante nga apektado sining COVID-19 pandemic, may ara man diri sila sa programa nga ginatanyag especially sa mga related sa tourism. Karon na ipatat naton kuno do sini kay ini na sila nga financial assistance o kon loan Action Mar nga ginatanyag sa Department of Tourism kaya according to kay Puyat dako gid ang ilaman nga mabulig kag dako man ang mabenepisyo nga makuha sila diri sa mga negosyante. Sa ato tanan nga magka-action sa mo sa panyan po nagmigid man higop sa mga
Action Santias, unang na sa Action na sa Bacolod, Action Radio. Oy, sa mga nagaproblema naman sa ila sa ding masakit nga Okay, sa talipos-puson sa ato sa pag-acknowledge sa gabaritor sa live stream, kay medyo naglapaw-lapaw kita sa ato sa oras kanamo sa mga balita. Kay Lida Zamora Yamagisi, good afternoon, Action Radio Bacolod. Thank you, Gid. Okay. Ambal ni Norlin Oquindo, maayo man si Mama Linda, nanay ko na siya. Okay, okay, maba mo gali si Ma'am Linda Oquindo. Sige, thank you, Gid, no? Rose Napaton, good afternoon, Action na Marlon. Ask lang kami sa East Branch ang SSS close man. Thank you, ano mo power. Try tabi, kaya daw ay naman ma-check kung na mga la close man. Tewan kaya mo na nga ma-check kung na close man ang East Branch sang SSS. No, kaya ilan sa nga purpose dali sa may Bacolod Lacson na branch, disinfection o kag decontamination. Why man sang nagpositive kundi i-decontaminate lang. Kamati isa ng SSS sa ginadugukan masami sang damo ng mga tao. Sige, salamat gid sa mensahe ni Rose Napaton.
Las 6:07. Ang oras Oy, sa maka-aksyon ta, naging magkalipata ang pag... Dokil Sayat, mayong hapon ang Sumarlon, Malione Tones, Palorina. Good PM watching from Riyadh, KSA. Alas 6:08, action reports after edition, magabalik na naman, boss. Tagasunod na action, balita, evening edition with action, Dale Salazar, kag action ang defensor. Ibati ay takaruna sa Action Night Patrol, las 9:30, tubdo balas 11 sang gabi. Iban nga balita, ito maraputan tutok sa Action Farming Line, las 7, tubdo balas 9 with Action Brian Morden. Ako naman Action na Marlon Hedovaya. Una sa balita, una sa Action. Sa Bacolod, Action Radio. Action Radio! Doktor! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko.